Sa Good Vibes sa Silay City, mag-asawa nga nawad-an sang trabaho sa tunga sang pandemic ang nakakita sang bag-o nga panugod. Nagtuon sila nga magluto kag karon amat-amat na nga nagakakilala ang ila nga produkto. Yaring report ni Romeo Subaldo. Si Babylin Cantero, waitress kag cashier sa isa ka kilala nga kalan-an sa Silay City sadto. Wala man siya nagaluto, kagang iya nga mister nga si Jeannie, nagatrabaho man sa among kalan-an pero nakaka sa trabaho sa tunga sang pandemic. Si manang Babylin nagsugod sa pagbulig-bulig lang sa pagluto kung may okasyon sa simbahan. Sang ulihi, may pare nga nakatalupangod nga manamit siya magluto. Dito na nagsugod ang iya nga pagluto-luto. Simbahan, kaya wala man lang uli ubrahon sa balay. Oo. Daw yung may okasyon, nagbuli ko luto. Tapos ano man lang po si Father Payang ng pura paruko. Ano ka namit yun? Sino yung nag-ano? Si Linda, si Bibi. Kaya mo namit ka. Si Linda. Sabi sa dason, hindi na ako magpa-Peter Tin. Lahagita na nga gusto ko. Upo naman sadto sa trabaho si Jeannie kag tungod sa ilang trabaho, nagka-developan sila nga duha kag naging mag-asawa. Rumblog, kamo na lang ang duha kay puray mga mo balanan yung batasan yung duha. Kaya depende. Basta nga sa muli, ate dilo kay kami na nga duha na. Ang nakuha ni Jeannie nga kwarta sa iyang employer gingamit nila sa pagsugod sa pagdegosyo. Kung may mag-order sa iya nga putahe nga hindi pa niya kabisado, iya pagani ini nga natun-an. Request ang tanan, hindi ko kabalo. Para sa nakarikar eh. Ano pa? Yung barko hindi ko nakabalo. Isang hambal ko anong himuon ko man. Abi man nung inubra ko sa order ko sa Tita Bets. Kaging tilawan kung anong mga ingredients ang kaya ko man na. Kahit tuod, why ko ka pangunuto. Tanan nga thumbs up man sila sa tanan ko. Wala kang luto before, mama? Ha? Wala kang luto before? Wala. Subong, popular ang ilang nga pansit palabok kag fresh lumpia. Nagabato na sila sa orders. Wala magdahom si manang Babylin nga pangita-ngitaon ang iyang luto. Sa iya kuno nga palabok, wala siya nagagamit sa pasayan kay may mga customer nga may allergy. Sa iya fresh lumpia, manok ang ginagamit niya nga sahog, imbis nga baboy. May ano kay allergy ko sa pasayan, kaya ari, hindi ko siya matyagan. Pero di siya masabor. Masabuloso siya. Oyster lang. Ipaluto mo sir? Para kay Babylin kag Jeannie, ang mga nagkalahitabo sa sining nga panahon sa pandemic, base tay-tay na para makasugod sila nga mag-asawa sa ilang kaugalingon nga negosyo. Sa subong, nagabaton pa lang si manang Babylin sang orders pinaagi sa iyang Facebook account. Magluwas sa palabok kag fresh lumpia, popular man ang iyang chicken kag pork barbecue nga masami gin-order sa ila sang mga kilala nga personalidad sa Silay.